Ang emergency room ang pinakamasako nga parte sa isa ka ospital. Diri nagauna hapit ang pasyente antes dalon either sa delivery room, sa operating room o sa intensive care unit. Diri nagasugod ang tanan. Sa Riverside Medical Center, ginbago ang ER bangod crucial ang ini nga parte sa ospital. Ginpalaparan, mas ginpadakuan ang capacity, gin-improve ang facilities, kada bed may patients monitor na. All bed with telemetry. Patients monitor, wall-mounted. May mga monitor kada isa? Yes. May cardiac monitor. And we do have central telemetry. Telemetry term na. Yes, telemetry. Which is ang monitor sa mga patient from bed to bed, makita namon sa station. Makita sa mga staff sa station mismo. So, monitor tanan. Yes. Kung sa tuan ay mano-mano nga ginakatuan ang kada pasyente, subong centralized na. Mamonitor na nila ang tanan nga mga pasyente sa ER sa ilang station. Mas bentaha sa mga pasyente, mas bentaha man para sa mga staff. Sa bagong emergency room, antes magsulod, may triage anay. Diri gina-determine kung diin i-assign ang pasyente nga ginadala sa ospital. Diri pa lang, gina-assess na ang vital signs kag kung ano gid bala ang ginabatsyag sang pasyente. Si triage ma-determine which patient goes to the OPD, to the non-urgent care, and which patient goes to the critical care or ang aton nga emergency room, main ER naton. Yes, sa triage, ma-assess kita vital signs, weight, and the chief complaint of the patient. Kung ano ginang ginakatikan to sa ospital. Yes. Dako man naging papel sang pandemic ang mukon nga mas nakahibalo na ang ospital kung paano pagid paayuhon ang ilang sistema. May sistema na gid man nga ginapatuman sang una pero subong bangod sang pandemic mas napaayo pagid ini. Wala na ginasamo-samo ang tanan nga pasyente nga nag-aabot sa ER. Gina-categorize ang kada pasyente nga mag-abot sa ospital. Hindi na like before na halos gamix lang ang patient. Subong niya ginakategorize namon. Yes. Especially, respire. Precaution. Yes. Respire. Respiratory. Sa ER pa lang. ER pa lang. Sa amon pa lang, Yes, sir. yes. Ngayon hindi na siya magsulod sa aton yung main building. Dito na gid siya Dito na siya naka-isolate sa namon. PIA. So, naka-separate gid siya. Even for consult, as outpatient, we have them on a separate room. Wala na siya naman ginaimpon sa mga pakonsulta. Dito siya yan naka-isolate. Sang una, may isa lang ka-isolation sa ER, subong 4 na. Kutob sa tanan nga may makalalaton nga mga masakit, may separate nga mga alagyan kag area. Ini para man sa safety sang iban pagid nga mga pasyente nga nagapakonsulta. Iban abi sa aton, ginakulbaan magpa-ospital kag ginapinsa nila nga basi nagasamo-samo ang mga pasyente nga nagaabot sa ospital kag basi malatnan sang masakit. Subong, hindi na amo sini ang nagakatabo. Kumbaga, sir, lain ang consultation for and admission of isolation patient. Yes. Sino na sila ginap-isolate ka? Mga airborne precaution ang gina-separate namon subong, sir, which is the mga chickenpox, herpes zoster, TB, Measles. Tanan nga gina-consider natin, sir, as contagious or communicable Yes. o makalalaton. Yes. Oo. Dira na sila.